Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Pinaka mga grupo na patigayon sa transport strike subong adlaw pero hindi talan nga mga driver ug operators nagupod sa pag-utat biyahe. Nangin mainit ang pag-istoryahanay sa Bacolod City Government Center pero nagresulta ini sa pagbalik biyahe sa mga driver. Yaring report. Ari lang ang pamangkot na kaunsilor. Ano ka matuod? Nga kamo ang kabangdanan niya, hindi ka rin nyo ang mga... Anong labot sa syudad sa Okay! Ini ang hindangtan sa masobra 3 ka oras nga pagpainit sa mga driver kag operators sa guwa sa Bacolod City Government Center kay inas ang aga. Alas 6 pa lang sang aga nag-amat-amat na inabot ang mga driver kag operators nga nagpasakop sa untat biyahe subong nga adlaw. Wala sila makapwesto sa mismo atubang sang Government Center kay ginbaralan. Halos sa bilog nga palibot sang BCGC may baral. May mga pulis kag poso guards nga naka-standby. Sunod sa kay Rudy Catedral, ang presidente sa Bacolod Alliance for Commuters Operation and Drivers, ang ginhalinan sa pag-untat biyahe sa mga driver, ang ginsiling sa ila sang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB nga hindi pag-i-renew ang ilang mga prangkisa kay ini ang ginmando ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. Dapat ano talaga ang aton di nga maklaro ta kung ano gid ang ambal ni Mayor para sa aton. Kung nagabalaba gid sa bra or wala. Mabuli gid sa or hindi. Ano naman ni? Tagisahay lang yes or no man sa tanay ta. Nangin kalmado ang grupo sa sugod. Nagupod pa sa flag raising ceremony. Pero siyang inoras na nga nagahulat nga masugilanon si Mayor Benitez, nag-amat-amat na init ang sitwasyon. Mayor, ang mga tricycle, ginagutom na! Si Espino, wala kinanaog! Busy sa meeting dito sa Granada! Sa mga modernized! Nag-init pagid ang ulo sang katapos ang grupo sang ginpasibangdan sila nga nasudlan na sang NPA bangod nag-untat biyahe sila. Pero ang pagritag na ina Mr. Jeffrey Siles, hindi kami mga liptes, hindi kami NPA. Ginaaway lang namon kami ang biktima dire. Ginaaway namon ang amon nga kinamatarong bilang magagmay nga mga drivers kag operators. Dugay-dugay, ikantuan sila ni Councilor Al Espino nga pamuno sang Committee on Transportation kag ginsugilanon. Nangin mainit ang sugod sang istoryahanay. Anyway, pa niya kakalalaon niyo. May pakaon ka muna sila, ha? Nagbalan ka na, nagbalan! Ang isa na di, ang punto na diya. Stapa na. Mate, ang punto mo ni mo. At the end of the day, anong gusto nyo nga garali ka mo ding tiligangon mo lang ni mong, di ba? Di nagligad pa nag Pero sang ulihi, nagpromisa si Espino nga buligan sila padangat sang ilang mga reklamo sa LTFRB office. Siya mismo ang magapailo-ilo para usisaon ang aligasyon sang LTFRB. Sobra ka mo recommendation niya. Sabit mo sa opisina ko. Oo. So ang aton na di na ayo yakon siya. Nga mas early maksyonan kanay kay para makasige na kami process. Kay subong ho may ara naman nga gin panakop ko no nga aton nga mga membro. Subong lagi diyan adlaw ha. Nga koloro mo ko na anong violation nila. It's because nga wala man niya sang wala sila nagtataka. Ang problema sunod sa kay Mayor Benitez may pagkambyo sa liderato sang LTFRB Region 6. Maging kasugta na sila sad tuangot sa renewal sa prangkisa sa mga traditional jeepney pero bangod nag-ilis naman ang Assistant Regional Director, wala na ini masunod. Gani gintawagan niya si Department of Transportation Secretary Jaime Bautista parte sa natabo. Kag nagpasalig man ini nga ipatuman kung ano man ang ikasugtan nila sadto. So I called the attention of the Secretary and mentioned because of the change of leadership, nadugayan ni Subong. Kailangan naman niya gusto eh. Magaya hindi ko maintindihan, nakasta na to eh. Okay, nagito na. And now we're back to square one. So I just called him, tawagan niya ko ang board, pamakutin niya kung anong himuko nila. Bisan pa may untat biyahe, madamo sa gihapon sa mga traditional jeepney nga padayon nga nagbiyahe sa dalanon sa Bacolod. Matapos nga maghusayay na sa mga opisyal sa Bacolod, nagbalik biyahe naman ang mga nag-strike nga driver.